Kapin sa 70 ka estudyante sang Igmedio Drapi sa IP Elementary School sa Gimbal nakabaton sa mga libro kag mga tsinelas. Yari ang balita gikan sa imo banwang pinalangga. Ginadulong sang Iloilo News and Events. Nagpadulong sa Igmedio Drapi sa IP Elementary School sa Barangay Kamanggahan, Gimbal, Iloilo sa Biyernes, Oktubre 7, 2022. Agud bisitahan kag magpanagtag sang face mask kag tsinelas sa kapin 70 ka mga estudyante. Lakip ng Alternative Learning System o kon ALS. Sa radio program nga Sanggunian in Action ginpahayag ni Vice Governor Christine Tingtingarin ngaya gintukod na nasambit nga balutuan sa tung siya pang alkalde sang Banwa. Gindonar sa Drapisa family ang duta nga karon may kapin sa 40 na kapanimalay ang ining nga komunidad. Gikan sila sa magatuoy nga lugar apang diri sila nagtingob kag nagpangabuhi. Ginsiling sining nga nagpatindog siya sa balutuan agud nga makabuto ang mga kabataan kag sa karon nalipay siya sa iya pagbalik tungod makalipas ang anong katuig ang hayub-hayub nga iya gintukod nga isa ka classroom nga duta ang salog nangin konkreta na nga anom na ka classroom. Kinalawman sila nga makabuligid ang edukasyon sa pagpatinad sa ilang kabuhi kag madamo nang nakatapos ang ilang nga pagtuon. May kantanan sa Indigenous Peoples Month celebration ang Office of the Honorable Congresswoman Jeanette L. Garin pagi kay incoming board member Joanne Herminanda nagpanagtag sang face mask kag machinela sa Igmedio Drapi sa IP Elementary School. Nagdonar man sa school uniform mga faculty sang Gimbal National High School kag karon manunudlo sa USA nga si Dr. Rodrigo Basco Jr. pagi sa iya Thriving Education in Limitless Action o Contela program. Nakabaton man ang bulutuan sa mga libro gikan sa Ambisawa Party List pagi sa kaluwan sa Office of the Honorable Vice Governor Christine Tingtingarin. Ang local government unit sa Gimbal sa pagpamuno ni Honorable Mayor Jennifer Garin Colada naghiwat man sang earthquake drill. Ang ini nga mga akto sang kaalwan nagatuyo sa padayon nga pag-amlig sa cultural communities pagi sa pagpatinad sang kultura sang pag-atipan, pagpaambit kag pagpakigbahin. Ang tanan nga Ilonggo dapat makahibalo sa mga nagakahinabo sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Please like, share and subscribe Iloilo News and Events.